Maabuso sa Negros Occidental, lalaki nga nagbilin sang lapsag nga babayi sa nakapark nga jeep sa Talisay City nakuhaan sang CCTV. Sa Eli Pedreso nakatuto. Alas 7:32, gabi sang Hunyo 8, makitaan sa video nga ini ang lalaki nga nakaputi nga t-shirt nga nagalakat sa dalan sa Barangay Zone 8 sa Talisay City, Negros Occidental. May ginasuksok ini nga bag kag nagakugos sang lapsag nga naputos sang lampin nga puti. Nagpanilag pa ang lalaki sa palibot kag nagpalapit sa nakaparada nga jeep. Ginplastar sini sa sulod sang jeep ang iya nakugos kag ginbutangan pa sang duga nga tabon. Alas 7:33 sang naglakat ini kag ginbilin ang lapsag. Sa amuman nga gabi, nakitaan sa isa ka babae kag lalaki nga naglabay sa dalan ang lapsag sa sulod sang jeep. Gilayon nila nga gin-turnover sa punong barangay ang lapsag. Ang pinsan ko sa kakahidra nga part daw medyo dulom na da. Tapos nakita ko na sa TV nga daw biglang inibutang naman sa saktong bata. Hindi kuno residente sa barangay ang lalaki nga nakuhaan sa CCTV. Apang sa pananaw sang punong barangay, posible nga ini ang amay sang ginbilin nga lapsag. Kasi siya guro pero I don't know kung ang asawa ya, kung babae, kung makabalo man. Kasi mga minor pa nila mga kabataan, mga muna nga daw nadlok so ano. Sunod naman sa Talisay CSWDO, hindi pa mahambal kung ang lalaki sa video amo ang amay sang bata. Hindi kita ka-assume guro, no, na father siya sang bata or ginsugo lang siya to do the crime, no, with that CCTV nga na-cover tani. Hindi siya magpalagyo, no, pwede may accountability sa salayin naton. Sunod sa Talisay City Police, ginaimbestigaran na nilang insidente kag ginatutukan ang pagtumod sa lalaki sa video. Nagapakig-angot man sila sa Talisay CSWDO. Nagapabilin sa kustudiya sa CSWDO ang lapsag nga babayi. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.